John, how about naman iya ang mga eye care center nga wala man iya sa building permit gali, pero padayon lang yang konstruksyon? Check ta si Bombo Angel Tangel sa report ta, please come in. Nagkatala na Bombocham nga i-decline sa Committee on Engineering, Construction and Public Works sa bahin sa Iloilo City Council ang request ng Department of Public Works and Highways Region 6 na special session para istoryahan ang construction sa ginapahayag seawall sa bahin sa Rizal Palapala City proper. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Johnny Yang, chairman sa nasambit na committee ba, yung pahayag nga madiretsyon na lang gid sa executive department, specifically sa opisina ni Mayor Jerry Trias, ang Department of Public Works and Highways para maghatag, mag-comply sa mga requirements na kulang nila bangod mismo si Mayor Jerry Trias na ang nagpagwa sang cease and desist order para sa nasambit nga proyekto sa bahin sang Rizal Palapala. Sa kay Councilor Yang, wala na may maobra ang City Council sa request ng DPWH, pero sa gihapon mahimo sang chairman's report niya ang konsihal kung nga ang wala sa committee hearing o kon special session. Kag ang pagbaton diri Bombocham sang sangguni ang panglungsod nakapagwa na sang executive order si Mayor Jerry Trias about sa cease and desist order. Ginpaatag man diri ni Councilor Yang na wala ini siya nagapati nga nalimtan lang sang City Engineering Office o kung City Engineer's Office nga kung nalimtan lang nila nga pangayuan sang building permit ang ICARE dira sa bahin sang Mandurriao. Sa pagpatag diri pagid sang Konsehal Bombocham nga nagapati ini siya nga do kalakaran o kung amo na ni ang nakaandan sang mga government offices nga ulihin na ang pangayuay kaga abi pagplastar sang mga abi permit, pero ti ang istorya diri sa City Engineer's Office posible na mislok lang ini Bombocham sa mga requirements ang building permit at the same time kulang sila kuno sang tawo. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Councilor Johnny Yang sa aton interview. So since pagbato naton sina may ara na si Mayor nga kin-issue nga executive order nga cease and desist to stop the project because of the violation. Okay. Sa amo ni sir, ano man buot silingon sini declined ang request sang DPWH nga mag-ayo abi nga sa special session sa bayan sa City Council Councilor. Since it will become mutin academic na, no? Nga mapatawag session kay siyempre ang aton mayor mga executive na sang syudad. So nag-order na sang mayor. So ano pa may mo sang council nga mapatawag sang meeting kay nag-order na si mayor sang cease and desist order nga para stop ang project. So, decline na. Hindi na tayo magpatawag meeting. Kung masubmit man tagyapon report, amo ng rason sa aton committee chairman's report nga wala na tayo nagpatawag sa committee hearing kay tungod may ara na nga kin-issue si mayor sa executive order sang cease and desist para to stop the project. So, naturalmente, kaya ang order ay naghaling kay mayor sa executive order yan na. So, madirekta na sila kay mayor kag sila na mag-submit sang ila requirements. May ara sa imo sir instruction sa mayor regarding sa amo ni nga problema with DPWH? Wala man kami sa communication ni Mayor. So, gabasi man lang ta sa nakaptan tang executive order ni Mayor. Kag nabasahan taman nga may order na siya. So, naturalmente, ang council hindi naman nakapatawag sa committee hearing. Councilor, diri sa city, sir, aside sa mga projects ng Department of Public Works and Highways, the last time to sir, daw pati ang iya ka city nga mga buildings ang ICARE gidman to councilor iban to wala pa gidman sang permit. So actually hindi lang iya ka DPWH nga gina-require ta sila ma-submit sang permit no. Pati ang iya ka syudad, iya ka city engineer gina-require ta nga magpasa sang requirements no sa ubo naton antes sila magpatindog. Pero sir, ang ICARE nga ni sir, dito Mandurriao nga ICARE to sa last time. Pero ang ICARE nga Mandurriao is ongoing na ang construction sang pagpangayo nila sang permit. Ano ni Sir Man, yung istorya mo ni sila? Munok tapos na. O napatawag kita sa committee hearing, kaya nangayo sila sa permit naman sa syudad.
So, kinpagi naman sa council, so nagpatawag na sa committee hearing, dito nato na tukiban nga wala sila gali nagakuha sang permit prior to that. So, with their promise, nga next nila mga project, ma-assign na gid sila sa ilang nga tao para may ma-process ang mga requirements para sa So, Councilor, ang sa iCare ni sa Mandurriao, isa lang ni sir nga iCare nga wala sang permit or iba niya mga iCare sa city wala man permit? Miyara iban, damo. That's why gani dira sa may San Isidro, La Paz, mayara da natapos naman ang project sa building, hindi na iCare, multi-purpose building na. So, yaka DPWH, nagpangayo man sila permit para requirement sa more para tindugan sila kurente. Oo. Pero ang sa iCare, sir, sa Mandurriao, ano ang pagpatag sang CEO, City Engineer's Office, nga wala ko sila, sir, kakuha, gilayon sang quad, sang building permits? So, ay sa nila karason nga daw na mislook nila na mislook nila ang requirements. Pagtapos kulang sila sa tao. So, correct naman nila, nagpasa naman sila mga requirements. So, that's the time ang ubo na mag-approve. Mislook ko na, sir? Oo, why nila madiparahan lang ang kinanlan nila gali makuha. So, that's why call sila sa atensyon sa aton nga ubo nga Viscan City Engineers naton local kinala makuha para mabalance ang ubo man kung ang ila structure good for public use. Mag-amo na, sir, nga mislook do hindi man tama kahapaw nga rason, sir. Nga do, like knowing nga sa government naman niya daan, wala, sir, nga abing process, supposedly, do balaan naman nila nga dapat upon entering or dapat upon starting, ara na nga daan niya building permit. So pagpati naton no, daw naanad ang aton nga mga national government nga project no, or government project nga daw gina-disregard nila na ang makuha sang permit, pero doesn't mean nga hindi sila makuha. So ang una built anay bago sila makuha permit. So gin-correct naton sila na dapat kuha ka muna yung permit before you build. So, mo na nga correct naton. So, actually, hindi man ta mahambal nga na-mislook, balaan man na nila, galing kay naanad lang sila nga built anay dasong kuha sang permit. So, sa subong, inabalan sila nga kuha gid sila sang barangay clearance, kakuha sila permit sa siyudad sang Iloilo before sila ma-start sang construction. Bombo Cham nabatian sa mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Johnny Yang. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier Tan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Naginawa lang ko dalom kay budlay ko may go kas tunga-tunga, di ba Councilor Johnny Yang? No? Hindi mo man pwedeng hindi supakon ang mando sa imo. Kay kun lang tawon do balanon gid sir. Balanon gid Councilor ano nang tawagan ni sa Bombomel, anong tawag na nga ni isa may kahoy ka na nga daw nagaikis tapos may strings. No, tapos ginamo na kag amo man ang paghulag mo bla depende sa nagamando si mo. Papet. My goodness. Naluoy ako sa aton sinigma city officials. Kay bisan sa ila siniiyang statement contradicting daw kasubong iyang kon proyekto sang syudad, sang city government bisan may kapaslawan, sige lang, okay lang. Batunon talang ang promisa sininila kay according to Councilor Johnny Yang, they promised to assign sang tao nga maga-process na mislok kulang sa tao, so on and so forth, hook, line, and sinker, batunon talang, and then tapos na. Solve ng problema. Padayo na. Now, sa bahin sang
seawall. Last time nga ging interview naton si Director Oropel, iya siningagin clarify nga ang project is a standalone project. No? Sa aton sini nga mga kabombo na kung sa diin why naman gani iya sang kinahanglan pa nga magkuha sang permit sa reclamation authority sa aton sini nga mga kabombo. Sinya ang seawall is a standalone structure not requiring reclamation clearance. Kag ang gin-emphasize diri ni Director Oropel nga ti naga-comply sa tanan sini nga mga regulatory requirements before implementation sa aton sini mga kabombo. But the mayor has a different look sa amo sini iyang proyekto. No? Sa aton sini nga mga kabombo, and the mayor is even willing nga dalon ini sa korte kag magkinasuhay sa Office of the Ombudsman sa aton sini nga mga tagpalamati. Now, ang purpose ng special session nga ginaayo ni Director Oropel para iya nga ma-enlighten niya ang mga yara sa dulom nga katapo sa City Council, particularmente sa Committee Chairman on Infrastructure. Ginatumod naton si Councilor Johnny Yang. Tihambali Councilor Johnny Yang, no need na sang special session kay si Mayor mismo nagpagwa sang cease and desist order. Tisiling niya, dito na lang kay Mayor submit sa aton sini nga mga kabombo. No? So, do kasubong iyang ang katungdanan ni Councilor Johnny Yang as a legislator, do gintalikdan niya na lang sa aton sini nga mga kabombo. But, sabahin iya sa mga projects sang city government under Mayor Jerry Treñas sa aton sini mga kabombo, no? Ti daw light lang ang paglantaw. Okay, nalipatan nyo, mislok nyo, kulang ka mo tawo. Pero sa sunod, comply ka mo, ha? Sige, Councilor, promise kami nga ma-comply kami. Sige, tapos na, okay na, go on. Sa aton sini nga mga tagpalamati, remember nga ang mga proyekto para sa pumuluyo, para sa tawo. Ti hambali mayor nga ginadalian ginadang seawall daw. Nga ginadalian ginadang seawall daw. Para sa ano? You know what? Sa ton sini nga mga kabombo, tingula na subong. And we know for a fact nga kung magbaskog ang ulan, ang sitwasyon sa Rizal, Palapala, 1-2 sa Stanza, Bonifacio to, tuman ka delikado. Tuman ka delikado in the sense nga nagabaha dira sa ila. Kung ang mabaskog sini nga ulan, updan sang mabaskog sini nga hangin sa mga terminolohiya ni Dr. Jerry Biona, daklod, ginabutang naton sa danger ang mga pumuluyo dira nga area kung wala sang seawall sa aton sini nga mga tagpalamati. Granting for the sake of discussion nga timayara man niya sang ginabasihan si Mayor nga pagpati sa aton sini nga mga kabumbo nga mayara sang kakulang sa mga permits, illegal ang construction sa aton sini nga mga kabumbo. Why not, Abi? No? Why not, Abi? Akon 2 cents worth of advice. Why not, Abi? Let the project proceed. Let the construction proceed. Kay total 68% sa aton sini matagpalamati. Pagkahuman niya sina,
Kay may mga nakita kamo na nga diferensya, ti siguro pwede tama na mabalikan kag dira na tamang pinabarakay kaso. But the common denominator sa aton sini nga mga kabombo ko nang tinutuyo sila dira is maprotehira ng mga pumuluyo dira nga area. Maprotektahan ang mga pumuluyo nga hindi mabutang sa danger ang ila siniiya nga mga kabuhi, kabataan, panimalay, propiedad, so on and so forth. Ang mga I-care buildings gani. Ipamangkot ko abisa kay Mayor Jerry Treñas, Mayor why man ni permito? Nga nagpadayo ng konstruksyon now? Nga ginadalian man nga mahumanaw? Ano ay hanang rason? Sa aton sini makabumbo. Ang aton man lang sini ginapangayo sa magtimbang sini naton nga mga lideres. Magtimbang referring to Mayor Jerry Treñas and Congresswoman Jan Baronda. Sa mga proyekto, hindi ta napaglakutan sang pamulitika. Kaya ang kakaapektuhan ng mga pumuluyo. Hindi tayo paghimuon nga palaman. Tuna sandwich, chicken sandwich, tuna spread, ham spread. Kung ano pa klase, palaman dira, or worse, tapalan, ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, nga you claim, palangga nyo. Sa aton sinimatag palamati. Kung si Councilor Johnny Yang pa, ginakinanglan nga mag-submit sila sang requirements before pa man nga mag-proceed ang project. Ining nasambitan karon iya nga seawall, why sila kuno ka sumiter? Stop! Tisang natukiban ni Councilor Johnny Yang nga ang mga I-care building ani, why man sang permit? Kag daw kasubong gani nga nangin kinaandan na sa sining mga proyekto nga magpadayon or sigihon lang ang construction bisan why sa may nagakaigo nga permit kag kung mahumana mo ng pagkuha sang permit. Ang sitwasyon naton diri sa syudad sang Iloilo kung mag-amo si Banwa na una iyang kalesa sa Carabao. Di ba? Bisan wala sang permit, building permit per se, nga nagpadayo ng konstruksyon sa mga I-care building. Nga nagpadayo ng konstruksyon sa I-care building. Anong rason? Your guess is as good as mine. Sa aton sinimatag palamati. Now, mangin problema ini, bangod man nga may mga tao or may mga official kita, may mga public official kita, government official kita, kag sa panggobyerno, may mga ginapatuman sini nga mga pagsulundan. Paano naton mapakumply ang ordinaryo nga pumuluyo, citizen sang syudad sang Iloilo sa mga requirements? Paano naton mapasunod sa proseso ang ordinaryo
nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo kung ang aton sini mismo mga opisyal nga amo ang nagdihon sa mga pagsulundan, amo ang nagdihon kag nagbando nga mag-agi sa proseso, ang wala man iya nagasunod sa proseso or number one violator sila. Oh, tikspektaron tabala nga magasunod ang mga ang mga pumuluyo sa mando sang aton sila mga opisyales. For example, si Crisilugo. So ba sinsagi Crisa, iti ikaw naman tabi ka bulos mo, kagina si Bumbuumel. For example, si Crisilugo. Patindog sa balay. Pagpatindog niya sang balay, why na? May purman siya. May purman, may mga obriros. Ano paging ganina, Bubukris? Liburer. Oh. Tapos ang isa pa ginabla, ang under sa purman, ano na gani? 3 man. Anyway, mapobra sa balay. Karon, ang iya balay manughuman na. Kinantuan siya da sang taga city engineers man, taga office of the building official man. Mr. Hilogo, pauntaton mo na yung construction sa imo balay kay wala ka permit. Tiano sabat mo, Mr. Crisilugo, abe? Laban-laban ang sabat ni Crisilugo mo sini. Nga, pauntaton nyo yung construction sa akong balay kay wala ko permit, building permit. Ti ang I-care gani, wala man building permit. Ti okay lang manaw. Nagpromisa lang to sila nga ma-comply sila. Ti proceed man ang construction now. Ti akon ba ma-promise man ko sa inyo subong. I promise to comply sa mga permit. Ti dadayunon ko lang ang construction sa akon balay. Matabo ay hana, Bumbo Crisilugo? Mapasugot ay hana ang nagkanto si mo dira nga taga City Engineer's Office o kung taga Office of the Building Official. Sa aton sila matag palamati. You see? Oh. Amo na akon ang ginapangabay ko lang untatan na ang paglakot sang pamulitika ang serbisyo naton sa pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sinimatag palamati. Ako ay kumay ginasayran. Wala ko yan nag-aside sa kay Mayor Jerry Treñas. Wala man ko yan nag-aside sa kay Congresswoman Jam Baronda. Kung sino man diraya. Ang lantawon naton ang aton sini nga ginasayran, ang aton sini iya nga ginadampigan, bias kita iya sa mga pumuluyo. Nga nagakaipit, bangod kid lamang sang away sa politika. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ti pila na dira kagatos ang pumuluyo sa may Rizal Palapala, 1 kag 2. Hasta na to Constanza Bonifacio ang seawall na. Ti kung hindi gid man matigayon sa aton sini mga kabombo, muna ang balblan sini nila yang ti pangmuyuan talang hindi pagbahaon na dirang area, hindi kita pag-iguon sang bagyo dire, pailayo lang, no? Kay panigurado their lives will be in danger. Sa aton sini nga mga kauturan. Going back, antes ako hatag sa mga importante sini nga mga panumdum. Going back sa kay Councilor Johnny Yang. Councilor, bangod sining hitabo
I, personally, even sa mga nagapamati, nag-upload ko na sa Facebook Live, makakonclude nga you are not doing your job as a legislator. Nga man. No? Kung tani sa aton sini nga mga kabumbo, suno man sa imo gani, doon na andan na ini sa mga government offices nga bisan wala sa mga nagakaigo sini nga permits, mapadayon lang yung construction kag kung mahumana mo ng pagkwa sang permit. Being a legislator, kag ikaw nagauyat sang committee on construction, kung ano na nga committee ba ina. Kung tani naghimo ka dira, no? Hindi maging ko eksperto sa ano kag way man ko siling nga nagapalam-alam sir, but pwede kaya tani ma-exercise mo ang imo sini iyang authority sa pag-legislate, sa pagduso sang ordinansa. Oh. Ina kung hindi maging redundant nga all government offices, no, gina-require to submit sa sining mga ginatawag nga permits, no, or documents para iya nga mapakita nga nagasunod sa proseso. Ang pag-implementar sa mga proyekto. Although mambal kita nga daw hindi naman inakinanglan mo butsam kay ti amo na iyang proseso mo. Amo gani ang proseso, pero ang number one violator wa isang liwan kunti ang mga ahensya man sang gobyerno naton. Ang number one violator wa isang liwan kunti ang aton man sini nga mga opisyal. Oh. Pero, mind you, Councilor Johnny Yang, sir, hindi niya naandan na nga daan. Kung nga, sige lang, okay lang, why permit, sige lang, go on, proceed. Hindi niya sa naandan lang, na mislook lang, kulang tao, so on and so forth. Hindi. Bala mo kung ano matutuod sini nga rason, Councilor? No? Ang matuntod sini nga rason, Councilor Johnny Yang, sir, sa aton sini mga kabombo, amo ang phrase nga, what are we in power for? Para ano pa ngayara kita sa poder? No? Sino mag-question sa aton? Liwaton ko lang inambal ko previously. Sadto kay ti isa pa lang ka grupo, si Mayor Jerry Treñas kag si Congresswoman Jan Baronda. Akoon man nila kag hindi, guilty sila sa sining wala nagasunod sa insakto sining nga proseso sa implementasyon sa proyekto. No? Kay ti, what are we in power for? Liwaton ko. Project ni Nikong, tinga sukton mo ko ka, ka mga nagakigo nga permitaw. Ha? Sino kaya? Project ni Mayor. Dapat mong pisahan na eh. Tinga sukton mo ko sa permit, sino kaya? Galing kiti nagbulaga, isla mo. Ti-kunti. Suktanahin na. 34 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Diri sa syudad sang Iloilo, sa mga plaza, masami ginapang uton nato ng mga kahoy.
kay may mga proyekto nga implementar, so on and so forth. Taron, may resolusyon diri si Councilor Eli Istante bilang Committee Chairman on Environment nga kung mag-utod sang kahoy, dapat may panugot anay. Magluwas ang panugot, dapat may kabaylo ini. Para nga may istoryahan naton, balikan tayo ini pagkatapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Oras naton. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Ang Hunyo 7, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hunyo 7, magasugod 5:30 sa hapon. Songs that are largely from the past years ang liwat nga maginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskulahan.
Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kun sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kun adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran.
Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausal sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo na isudto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Nagpasar sang resolusyon si City Councilor Eli Istante, no? Sa sining pangayo sang resolution of no objection. May kantanan sa pagpangutod sang kahoy ti nalakip sa resolution nga dapat kung magutod ka sang kahoy may ara sang nagakigo sini iyang pagpahanugot sa insya sang gobyerno. Kag lakip na diri dapat bayluhan mo or magtanom ikaw sang kahoy para nga mapatpatan kita sa dugang may impormasyon. We have on the line Iloilo City Councilor Eli Istante. Kagawad si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay Zone 2. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, mayong hapon gid kag mayong hapon man sa imong mga tagtalamati. Yes, kagawad, could you explain na further sa sining resolution ng imong gimpasar? May kantanan sa sining pagplastar mo man sa resolution, may kantanan sa sining kinahanglan gid mag-agi sa proseso, mag-agi sa magkuha sang mga nagakigo sini nga permits or pagpanugot. Kag dapat may kabaylo ang kada ortag sa kakahoy nga pagautdon, kagawad Istante, sir. Yes, Cham, ang sing Miyerkules, yung presenter kumurunob la.
Kaya before nga mag-cut ka sang trees, dapat malisensya kasi sa makuha ka sa resolution of objection sa konseho. Naging pasar ko to bangod sa mga projects na mga maiguan sa projects na may mga kahoy bala. Tidak mo nga kahoy itong ginpang utod. Pagpasar ko, nakahambal ko kag nakaminsyunar na for every 3 cuts, there should be 100 seedlings replacement. Now, kamo na siling ko ginambal ko nga sa DPWH, sa TUPA, na kung pwede, igaan ko nila sang numero, sang kahoy nga nag-utod, kapagkatapos pila ang dapat i-replace, then sa diin gintanom. Agod to, nga matanan ng mga sa santo, sa layi, sa Kasuguan Nasyonal, nga kung nag-utod ka sa isa kakahoy, basta hindi lang hindi protected, i-replace mo ina asang 100 seedlings. Sige pangayo ko ni sa ila. Pero wala niya po nila, gin-present sa konseho, gin-tukso ko sa konseho, tibala may gin-present sila. Isiling kumuha ay sila sa may gin-present. But in fact, sila gin-bintaryos na sa kahoy nga utdon, kung kaysa nagreklamo ang Senro Gimbal, nga wala sila ginaupod sa inventaryo sa mga utdon nga kahoy. Meto ito nga ginbutang nila mulabin, ang butang nila mulabin. Pero sang inspeksyon sang Senro Gimbal sa mga forester, nagagawa hindi ito yung mulabi, ba protected na siya mo. Kundi daw asort na banaba, no? Banaba. So kay kung magsala sila sang ila identification sang kahoy ng iban protected, kag kung maisyuan si kita sang runo ang kaluluoy konseho. So amoy na sang ginhimo na mo na ang committee hearing sa dito upod kay Mr. Ronnie Esposado sang forester sang Senro Gimbal upod man sang Senro Iloilo, nagpangabay si forester na kung pwede updon sila sa pag-inventaryo sang mga kahoy para ma-identify ang kahoy kag may record ang Senro. Subong, pagpasar ko, nagtindog si Kagawad Cabaluna na kung pwede, he has no objection sa ibang nga makahoy except sa Nara. Sa Nara. Kalinti siling ko, ang kahoy nga napamtang sa area na iguon sa proyekto ukon naga-post danger sa tawo kon sa propriedad, pwede na siya mautod. Maskin pa protected na siya, no? Tisiling niya, buto sa yapat, nag-abstain siya sa bahin sang Nara. Sa tumindog, si Kagawad Janiyang, kag kung pwede siya, limuon niya na resolution na gina-request ang DPWH to submit necessary documents as well as the number of trees ang utod kag ang replacement. Let's say kung utod ka na pa akon isa, ang ma-replace mo isa gatos, no? Kung magduwa, 2 gatos. Kung magtatlo, 3 gatos. Kaya gina-require gid ini mo. Ginatolerar ko lang sadto, kaya hindi ko gusto man mahamper ang development sang syudad sang Iloilo. So karon, bagwa sina, ay na-file na ng resolution, so ipaabot ko lang sa DPWH na before mag-issue ang konseyo sang resolution of no objection of cutting of trees or pruning of trees, you should have a proper documentation of all the trees which are cut, then the number of replacement or seedlings na i-incorporate na daan sa ila report.
Minambal ko na kung pwede sa paghimo sa plano, dalon na ng replacement ng trees, ibutang sa program of works para mabadgetan. So, ang ginatukso ko man ang sendro, kung ba na nag-replace gid man ang DPWH, di daw matamlay man ang sabat niya, pero may ginambal man yung DPWH na iya na isang kontraktor na obligasyon. Di kaya marumambang kontraktor ay manaya maproma butang sa program of works, no? So, ang ako lang dire, nga kung pwede, para at least hindi maubos kahoy ito sang pang-utod, bangod sang development, and we cannot also hamper sang development sang syudad if in case na may mga ulot doon na kahoy na magtanom na nga daan. Diri sa syudad, hindi na sila gawat itanto madamo sang tanom. Hindi kay daw halos napunaan na kita sang tanom sa bahin sang syudad. Although may tripranting sa ito nagdigad ng Miyerkules sa area sa diversion. So, ang ginahimo na lang nila ko sa DPWH, kugyan nila sa Sendro Gimbal, ang Sendro Gimbal ma-identify kung diin na area itanom ang ila replacement. Regardless kung ano mga species. Okay. Di ko magamo sini kagawad, pwede man naguro yang mangutod kami anay. Yes. Pagpangutod na mo. Sa sunod lang kami matanong Tama na gani, iguon tas sa national law no? Or mo na rin panungdom ko, kung bala pasaran pa ng ordinansya, considering that is already a national law. No? Yes. So, pero, sugod sa subong, kaya may resolusyon na sugod sa sunod nilang request, gagin pasar ko lang katapusan nga request, kaya bago pa man lang itong mag-istoryahan, kag nakakam up sa resolution, ngati kung wala sila sang ipresentar nga document or number of trees nga i-replace nila, hindi kayo mag-issue no? Hindi kayo mag-issue no? Okay. Siya mo na naguro Aha. Sige. Kagawad, thank you so much sa pag-share man sa information regarding sa sining resolution. Kabay pangati makatag inisang kayuhan kag miura sa bahin man karon iya sa syudad sa Iloilo. Salamat kid kag may ngapon. Yes, salamat gid kam kay kinanglan proteksyonan ta man ng kahoy. Kag kumutod na to na itok na another number of years na magtubo naman na, but at least na replace bla ang kahoy nga nautod bangod sa mga project diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Madamong salamat kag maayong hapon. Derwabit si Kagawad Eli Istante. Igaon ko lang balita ni Bombo Jomar Villa kay daw kasubong na lang amo na lang giniya nagakatabo. Basta ganing suspect damo kwarta kay siyempre negosyante, may kaya, so on and so forth, sarang niya mapalagyuan ang iya sining responsibilidad nga tubangon ang krimen, no? Sa aton sining mga kabumbo ti ang aton sinadiri paano naton ma-eradicate ang kasubong sini iyang senaryo, no? Kay ang latest niya pagchekyar ni Bombo Jomar Villa sa kalinong PNP, nowhere to be found na to ang negosyante nga si Bobot de la Rosa. Yamot ko na pasaka ng kaso. Check tabi si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report please come in. Bombo Champ, kasubong bukal sa linabhan ang natabo sa sining suspect sa Rodriguez may banwasa nga pabiya nga gulpi lang ini siya nadula o kung why na siya kitaa sa bahin sa nga banwasa nga Kalino kung sa diindra siya pauli ini ang ginkonfirmad diri sa aton ni Police Major Mike Geron ang hepe sa nga Kalinog Municipal Police Station. So sa natungdan base diri sa ila sining latest monitoring diri Bobo Champ why na dito ang presensya ni alias Bobot nga mo ni ang suspect sa kamatayon bla sining abana nga ti samtang
drive sa bisikleta upo na nga sining asawa sa may area sa Pandak, sa may Banwa, sa Pabia, Iloilo. So no, sa natungdan, nag-coordinate no, sa iya si Police Major Dadji de Lima, ang hepe sa Kalinog Municipal Police Station. After sa natabo, coordinate si Major de Lima, Major Jeron, regarding karon sa monitoring sining nasambit nga suspect ay tindra nagapuli sa may Banwa sa Kalinaw. So dito nga nag-dispatch sa Tinawo si Major Jeron agod nga i-check sa area ang ining nasambit karon nga suspect na suno sa natungdan. After sang natabo to Region 1 pag junton sigida padala sa to sa mga interoperative agod nga i-check abi kung bala nagbalik sa ila sining nga puluyan o kung sa ginatinirandra sa may Banwa sa Kalinaw kay ti ang masabi nagakatabo kung may mga kasubong mga involvement sa sining mga aksidente at same time ti kung may abi may napatay ti ang basic nga himuon sa isa ka individual kung suspect mabalik sa iya sining ginatiniran kag manghimos abi. So after kuno sadto puputsam-way na to ang presensya now sa nasambit nga suspect. Ang gin-check nila ang sa may area sang Badlan, Banwa sa Kalinog, sumandiyo lapit-lapit maniknos Banwa suno kay Major Jeron. So mo to gin-check nila kay may sa kunoda no do kampo ang ila sini nga umabla adra na situate. So gin padulungan kag panilagan dito sa otoridad na kung sa DNY dito ang sini nga presensya diri karon. Pumutsam dugang pa sang natungdan nga ti ang gidalantaw nga posible nga base kon sa ibad nga area no nagpadulong ko sa iya sini nga mga kakilala abi no amo pa di ang ginahibalo dre dugang sang Pabia o kon sang Kalinog Municipal Police Station diri karon Bumutsam. Aning confirmation na bla kay Police Major Mais Jeron sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Tabo dito na nakaistorya mo kami ni Major de Lima regarding sa suspect walang nakabunggo sa area sa Pabia. So immediately yun pa monitor ko sa naton niya interrogative kaya sa mga buli mo simbahin naton yung mga kantuan ng iyang kinakulian dali sa oras sa Kalinog. Pati na sa ilang uma sa sa ilang bulangaro na ang daw yung pangumahan sa una. Oo. Ay, sige. Oo. Uli. Oo. Anong pizza ka mo nag-istorya ni Major de Lima, sir? Sa paggaga sa to sa natabo. After sa natabo? Okay, nangkuhay ko sa balita tapos ang tawagan na kami nga doa. Mutugin ang balas na ako niya dire daw sa area kay ginapa ko sa ako na pasibala ako nakapulay dire. Okay. So, immediately mo to sang aga. Yun pa ko sa aton niya operatiba ang lugar na posible kantuan. O may mga area ka mong gin kantuan. Ano ni sir bali iya gini pa nagiya mga kalupaan da? Sang Parintia di sa Banwa tapos di sa barangay Madlan. Joms? Si Police Major Miles Jeron Bumutsam. Okay, why again? Joms? Joms? Negative ang whereabouts ni karon Bumutsam. So kung todo nato no ang mga senaryo sini after sang na-mention to ni Major Jeron after sang natabo kuno nag-coordinate daw si Major de Lima sa iya. Pero kung na-file ng kaso? Gidalantaw subong pasi may ngagaw subong hapon mo na ginapalo up na tundugang sa Pabia PNP kay mas maayo man ba si mga may ngagaw by June 2025 okay man Di mo na kay do ginahulat patong autopsy result nga i-attach to sa pag-file sang kaso. Oo, basikon pwede. Lakip na lang sikon kaming, hulato na lang nila. Sige, Joms, pasinsyagin alang-alang na konsimpo. Salamat, kid. Sige, man, siya nga mga latest development matayan si Bad nga Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Mas radio, Bombo! Salamat, kid, Bombo Jomar Villa. Kung for example, labi, mga job hire sa gobyerno, ordinaryo lang ang tawo, no? Nagligan, panipinas ka ang kaso.
Nagligan panindakpan ko. Ano kiti negosyante mo may sports car? Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Panay lang kamo sa pag-upod kag suporta sa mga online platforms sa Bombo Radio Iloilo, ang Facebook Live, ang aton sining YouTube channel, kag subong man Bombo mobile app sa mga kabombo naton, transistor radio naton nga nagapamati 837 kHz sa inyo sining mga radio dial. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 2 to 8, 2024. Ang Hunyo 7, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hunyo 7, magasugod 5:30 sa hapon. Songs that are largely from the past years ang liwat nga manginiinyo kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Sabado, Hunyo 8. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-parafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 9 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iya pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres ng conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe
ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagka. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized,
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, hello, hello! Good afternoon, good sa inyo mga kabombo. Ini si Tita Regine and syempre oras na naman para sa kahapon lamang programa. And by the way, first Friday kita today and this is also the feast day of the most sacred heart of Jesus. Sa mga devotees, diba, no? You know what to do. We have to hear Mass. Anyway, this afternoon, syempre balik kita para sa pagdulong sa inyo, mga panibago nga mga sets, sa mga stories, para nga ato nga mangin kalingawan sa sininga hapon. Medyo akoy-akoy lang, no? Ato nga panahon, not so hot and not so very, very cold. Nag-cold gid very, very, na wala pa man, no? The past few days. Anyway, looking forward, gid sa very, very cold nga weather naman, do kilidlaw. Sa tong nag-ulan-ulan, do okay gid to, no? Diba, si maliwat naman mga pag-ulan-ulan, kay tag-urulan na gid man, diri sa Pilipinas. Anyway, so sininga hapon, kita ang mag-updanay sa liwat, mga kabombo, kayo na pasalamatan ko gid ang inyo dira nga presensya. And of course, especially ang mga istorya nga inyo gid palabot gid diri sa kahapon lamang program. Kag sa mga liyayman nga mag-share ng ilang mga stories, hindi lang gid magkalipat sa pag-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipalabot nyo, pinaagi sa pagsulat sina and then ipadala nyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's relax. Let's get cooled. Ari ang atong ambahanon para sa inyo tanan from Ferdinand Di Madura. Be yourself. Mayong hapon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even
yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Very, very true. We don't need to copy others. Mas hindi makita ngayon. No? Ox na, just be yourself. Let's just be ourselves, no? From Ferdinand de Madura, beautiful song. Eksklusibo ina diri sa Bombo Radio Philippines. Be yourself. 20 minutos makaligad ang 2:00 sa hapon. Again, good afternoon sa mga nagatipon-tipon dira. Mayong hapon lang gid kag sa mga nagabantay, mga naga-look forward sa mga letters ni laging padala diri nga. Wow, tani ako nasulat. Ang next naman nga basahon ni Tita Reg. Sige ari na ang first story naton is from senior citizen sa 3rd District. My ever dearest, Tita Regine. Good afternoon to all the listeners of this wonderful program, ang KLP. Ako gali si senior citizen of 3rd District of Iloilo. I am trying gid nga every week may letter gid ako nga imo pagabasahon, amo ina nga nagasulat gid ako pagka makatime ako. May didumduman naman ako nga gusto ko iga-share this afternoon. Ini nahanungod sa mga experiences ko during my elementary grades. Ang grade level sa amon nga school sadto hasta lang sa grade 4. Tama pakagamay ang mga estudyante during our time. Amo ina nga bisan kulang ang edad ko, gin-enroll na ako sa grade 1. Way kami sang una sang daycare kag kinder school. Per grade 5 na namon medyo malayo na amon school sa balay. First time ko sulod sa amon nga practical arts nga subject. Pagkakita ko sang amon maestro, grabe gid ang kakulba ako. Do ka isog gid sa iya manulok, kag nagamudlo gid ang iya mga mata. Bag-o lang takon daad kakita ka na, kay amon ginhalinan, puro gid maestra ang teachers. Tapos iba namon nga classmates nag-uruli. Hambal ni sir, sinong nag-uli? Sa matunog pa na balang hambal na, bogamudlo pa na mata ka namon. Abaw, pag abot ko sa balay, kuon ko kay nanay, nay. Hindi, doon takon mag-eskwela sa ruman. Nga ahaw, hambal niya. Nadlok, takon kay sir. Nagapaninggit, kagamudlo, tana, ana mata. Di ko ni nanay, sige lang, kay amugid ina-assist sir. Tunog limog na. Hindi nakra ikaw pag anuhon, Sunod nga week, nag-practical arts naman kami. Ang classmate namon ambot, kung ano ginsugo na kato nga kibot lang kami, ginuyata na sa hawa, kag ihaboy. Mga 3 metros siguro ang gintupan ka bata. Pero Tita Reg, pagtupa niya sa duta, gatindog yapon. Amo na ginambal nga abilidad. Pamakadlaw tani kami, pero hipos na lang kami, basi kami naman ang idason niya. Next naman namon nga attend. Baw, attend kami sa iya, gapang hilamon gid kami. Ginhampak ko ang paa ka classmate ko nga babae. Tihinay man lang, pero nasakitan siguro. Nasakitan siguro kay titama sa iya kaniwang, tapos laba pa iya buhok. Pero may lang siya gani ni ma'am ginambalan nga, pautdan mo na ang buhok mo, kay ang sustansya sa ginakaon mo, nagaadto sa buhok mo. Di buhay umabot dun si sir. Na ano ran? Nga nagahibi ra. Ginampak na senior citizen, sir. Aba, grabe akong kulba, Tita Regine. Kaya basi ihaboy naman ako. Pero man-an naman na, nga mabuot ako, kag shy type pa. Tinambala niya lang ako nga, pay pusaran. Ay mayad gawa pa matsyag ko, Tita Reg. Kaya kung ginhaboy niya ako, hindi, doon takon siguro mag-attend sa klase na. Next ko pag Tita Reg, nga experience sa advisor namon sa grade 5.
Nga tapos kami flag ceremony, kundi antes kami magsulod sa classroom, ginasugo niya kami anay nga manilhig sa gwa kag manghilamon. Tapos namon silhig, gindala namon ng ramo sa basurahan para iula. Ang mga classmates namon, ginbayaan lang kami. Munong surulod sila tanan sa klase. Abaw, pagsulod namon sa classmate ko, sa classroom, ara gid si ma'am sa pertahan. Kagantanan nga late, magsulod sa classroom, ginapangusi niya. Ginkusi niya ako sa tulinga. Why gid ko daan niya kaagi since grade 1 to grade 4, ginkusi ako kaamon maestra. Kay well behaved and polite gid sina permi ang ginabutang sa akon character. Di ko lain ko pamatsyag ko tita, lain gid, nga dumahimbi gid ako. Pero waay man ako timahimo, kay maestra tanamong. Dapat namangkot anay kung di ka mo nagalin, nga ang na-late ka mo sulod. Di pagsunod nga week, tapos igma siguro. Nagapahunay-hunay si sir sa kilid ka room namon. Nagapungko, gid ko no si sir, tadlong kaerehian ni ma'am. Kay ang room namon tita Reg. And ano ning Marcos type? Marcos type pa ato sang una. Tigolpi lang, may nagsugawak ka tubig sa ulo ni sir. Uy, ginula, gali ni ma'am, ang lata, may ihi, sa dingding karoom namon, tadlong gid sa ulo ka maestro, abaw. Hindi na murag-muragan, bono gasala-sala, kundi makapanghiramos, kaya may init-init pa ang ihi, kalaon namon nga maestra. Di man, kundi nakabalos, doon ako kanimo, ay wala, takuntig sala, kusion mo ako sa talinga. O kasadya, Tita Reg. Grabe ang spreading kang balita sa school. Ang mga maestrado mapatay sa kadlaw. You just imagine siguro, Tita Reg. Nagapiyong-piyong si sir. Kaya nagadula-dula espiritu na. Gulpi lang. May nagsagawak ng tubig. Kag mainit-init pa. Ay, kasadya, Tita Reg. Kag mga experiences ko sa elementary. May isa pa, Tita Regine. Nagauran-uran, kag perti kadanlog amon labi, gitawag ako ka English teacher namon sa grade 5. Hambal niya, ihuwad niya nay ang sudaan ko ang ginbakal kay Inday para mabalik ko ang container. Plastic ang container, lunchbox, kag may sulod nga dinuguan, Tita Reg. Abaw. Nakaslide ako sa labi. Tinabuhian ko container, kag layo ang gintabugan na. Hindi ka may bilin kang dinuguan, mapartikol ba ako? Kay akigan ako ni ma'am. Wala ako balahak pa kaalima ko, nagatumpok nga dinuguan, kag dalon sa kwarto ni ma'am, kag ihuwad. Ay maan, way man tinakakita sa akon, paghakop ko sa semento, kon ko, mabala dun akon, maagwat, importante, daw mo gyapon ang kraka kag dinuguan. So, sang ako ang elementary grades, ang una, tama niya kaiwat ang resources. Bisa nutriban, tawag sila sa tinapay, ahaw 15 sentimos, hindi patakon, kabakal. Pero uyon ko gidi na, Tita Reg, kikahumok, kag kahamot. Pero anhon ko abi, kay wala man tig ginapabalon si nanay, mais pa amon tinigang, nahuya gitakon magkaon sa classroom. Dito takon sa idalom kakahoy nga wala sa mga bata. Ang balunan ko dahon pa sang saging, naging lahob sa kalayo. Tabagak pang sudan, ay mayadaad kung pinirito. Pero ginsugba lang ay karaw ay gid kaunon. Kung kaysa butong-butong akong dapli kag kalamay sa buri. Kung kaysa nagabakal man ako ice candy. Kag amugid gina panaw, amon gi, ay, dalangid. Kag amuna ang akon nga dapli, ang ice candy. Di ka super puraot, gid. Ginapanaw para namon, way pa sang una karsada, ay antos gid, kainit kag ulan. Pero basta may handom ikaw, nga makatapos, bisan ano pa kabudlay, antoson mo gid ina. Pero may pa ako nagamasakit, kay may asthma ako, kag malnourished pa, medyo malapsi, kag kaniwang pa. Ay, kabudlay, Tita Reg, kung pigado ang maginikanan mo. Tapos duro pa kami nga bata, ay duhalason kami nga pito mapa-eskwela, bisan sa high school.
So diri ko na lang ani itakop ang mga pahina sa akon nga story. Sa next ko nga letter, experiences ko naman sa high school. So salamat kid sa imo pagbasa sa ning akon masubo kag very funny nga mga experiences sa tong bata pa ako. Ori akon matuod nga ngalan, ang imo na lang tagpasakop, tawag lang kay senior citizen sa 3rd District of Iloilo. Well, this reminded me, of one teacher we had college na ganito ya. Pero this teacher of ours, nami gid ni siya. Kanami sa iya mag-teach, tapos kanami masaya nga batasan. Pero matayad ako dako. And she's very much aware. Especially mga first year, nga mga estudyante, nga nakulbaan sa iya nga mata ko, no? Kay dugang mudlo. Abi nila, akig siya. Pero siya man na nag-share sa amon. Ngang iya ko nung nga mata, muna naghahatag kakulba sa mga estudyante, especially sa mga freshman. Pero tianhon mo na abi, no? Kaya tiyan mo na yung ginahatag sa imo sa Ginoo. Ti okay lang, ang importante, no? Nga, kung ano maday ang facial expression mo, kag sang imo nga mata, ang importante what's in your heart. Diba? Pero parte man to yung si sir mo, gapang haboy bata. Ginahakwat ka ginahaboy. Ay, sing una tuod, no? Kung kulbaan ka sa teacher mo, una ang hambalon sa bata. Ay, di, takon na ron magbalik. Di na ron takon mag-eskwela. Kay kulbaan, takon. So una, ang first impression sa mga kabataan, daw medyo balantayan gid sa mga teachers. Dumduman ko man, no, first year, ako meron kami nga isa ka teacher. Nga do ka terror, gidya ka tama. Ay, my God. Kung may edad na, pero ito kasadya man. Very, very strict lang gid. Pero ito kasadya man Kag daw, so far, do naka-adjust man kami. Kag ito naanad naman lang kami Kung kaisa daw, hindi mo man maintindihan, no? Kung anong imo nga sala. Basta ka nalang akikan. But anyway, part sa aton nga mga experiences. Samtang kita nga gamay pa, samtang kita nga naga-eskwela pa. And I'm sure na mo pagid, no? Nga mga mas funny kag mga unforgettable nga mga experiences sa imo nga high school, and that's what we are looking forward to sa next nga pagbabasahon naton diri. So amo na naman na ang imong i-share diri sa aton. So thank you very much gid sa imo senior citizen sang 3rd District of Iloilo. Alas 2:32 ang aton nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang the battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman. Balik kita sa KLP. Next story is from student mom of Lambunaw. Dear Tita Richie. Good afternoon to everyone out there, most especially sa imo Tita Regine. God is good. Giprovide niya gid ako with everything I need so that makasulat naman ako liwat another letter sa imo nga program, KLP. Most especially time and good health so that I can provide your listeners information, if not inspiration, which they can apply in their own lives. Doon nagkakaubusan na ako sa personal experiences, for it seems I have poured it all out to KLP. But hindi gid ini magaupang sa akon para nga magpadayon sa pagsulat sa imo nga program. As long as I continue my readings, ideas appear already in my mind. Kung ano akon isulat, or ano nga story ang akon nga isugid, di daw si Lola Basyang lang. So, here am I, student mom, to give you another day. Special. Bullying. My topic for today. Tita Regina, I was once a victim of it. Madumduman ko pa, sang ara ako sa primary grade. If I remember it right, mga grade 2 siguro ako sa ito. It was the time na ang mga baby teeth ko bala nagabot na. So, wala pa katubo ang permanent ones. In short, bungi ako. So, my boy classmates called me bungi instead of calling me by my name. Masinggit na sila ya. Arat na si bungi, bungi, bungi. Sometimes, ibigid ko ya. Nasingganan ko na si ma'am. Tigi na pangakigan man na sila tanan. Pero sige, mangod ila bully sa akon. Natakan ako. Gani wala ako na sila ginasapak. Sa katapusan, naguntat man sila kasinggit bungi. So sang-ara na ako sa grade 3, palangga ako ni ma'am. Ako ang iyang ginasugo nga magdalas ng iyang letter sa iban nga teachers o sa principal. Sang isa ka adlaw, tama kagaw ng tanan, samtang nga nagalinya para magsaka na kami sa amon rooms. Ti aga sadto, nangakig ang principal sa amon. Wala kami ginpasaka gilayon, kundi ginbulad kami sa initan. Kung ano nga section ang mahipos kag tadlong ang linya, amo ang una nga ginapasulod. Ti sa 4 ka sections, kami ang katapusan nga nagsaka. Puro abi dungol ang mga boys. Kagahod sa ila, kag daw wala pakialam. Gani na nga kig si ma'am sa amon. Gin-assign ako ni ma'am nga sulaton na ngalan sa akong mga classmates nga pasaway, magahod, kag wala galinya sang tadlong. Baw, mo gini sa una, no? Ti ang lista ihatag ko sa iya para kuno mabuhinan ang grade nanda sa GMRC nga subject. Ti hali naman sadto, bogin tawag naman nila ako nga sip-sip. Bisan diin nila ako makita, amon ni ang ila singgitan. Kay sugid ko sila kay ma'am. Sugid patawag ang ila parents. Isuspend sanda kung padayunon pa nila ang pagbuli sa akon. Kinaguntat sanda. Maayo na lang, may fighting spirit man ako, kag wala maapektuhan ang akon nga pagtuon. Lagbi pagid ako nga nagpisan sa pagtuon. Gani the best ako sa reading.
reciting poems, science, kag history. Lipay si nanay. Inggit kag nahisa classmates ko. Pero pasalamat ako kay Lord, wala makaapekto sa studies ko kag sa akong personality ang mga masubo nga mga eksperyensya ko nga ini. Still, I love my classmates and cherish my elementary years in school. Pero mi ko gid madumduman, no? We are all created to contribute, fashioned to bring who we are and what we have to the human mix, to add some measure of goodness to this sometimes cruel world. Tita Regina, basahan ko bala sa Reader's Digest. Ito na close na sila, no? Sa isa nila ka special report nga ang bullying is a serious problem in Asia. One day, in November 2001, isa ka bata nga lalaki nga ara sa secondary school ang pakadto na sa iya room ang nakasugata sa iya man nga tormentor nga nagabulig sa iya kag ginatawag siya nga crybaby. Sang gitawag naman siya liwat nga crybaby, ginpamangkot niya ini. Why do you keep insulting me? He nervously asked the bigger boy. Tining bigger boy, ang bully, grabbed him by the collar, tapos ginshake siya until nga nagsumbaganay gid sila before a school employee broke them up. Tapos moments later, ang bully, ining bigger boy, gin-clutch ng iya nga chest, iya dughan, and fell to the ground, dead. Ang autopsy sa ulihi nag-reveal nga ang bully napatay sa heart attack brought on by an undiagnosed heart condition. Ay siya kabalo, may heart condition siya. So after the fight, the boy told the investigator nga amo lang gito kuno ang tiyempo, no? The only time he stood up for himself, nga nagbato siya. He was charged with homicide, kag napreso gid siya for 3 days before siya nga gin-release on bail. Tani, wala ini matabo. Kung ang mga schools, parents, even students themselves are doing something to prevent bullying. According sa isa ka exclusive poll sa the same tong magazine, nag-poll sila sa 2,500 parents ng secondary school sa 5 cities. The bullying is all too common in Asia, involving Manila. So almost 60% full bullying was generally a serious problem. Kung sa diin, no, sa 4 ka mga parents, naghambal sila nga in 4 parents said there's bullying sa ilang sa eskwelahan sa ilang bata. So 4 ang nakahambal. And indeed, isa sa 8 sa mga parents sa Manila naghambal ng ilang bata ginbully man for the past 12 months. Ti doble sang numero sang Singapore and Kuala Lumpur. The poll also shows ang disturbing effects ng bullying. 15% sa mga kabataan nga ginbully nagasuffer sang physical injuries and 27% nagakinahanglan sang counseling. Progress at school was affected, bangod nga 1/3 sa mga bullying victims. Si Dr. Agnes, isa ka child psychiatrist, no, sa isa ka medical center sa Manila, naghambal siya nga ang bullying is often ignored or ang school ay nakahibalo about it and so deals with it inefficiently. Samtang, may isa naman ka doktor, isa ka consultant clinical psychologist sa Kuala Lumpur nga nagabulig sa mga schools nga mag-run sa anti-bullying campaigns, naga-agree. Not enough is being done, hambal niya, and there is still a lot of hardcore bullying taking place.
Ang mga ginakanan, they have every reason to be concerned. Tining mga bullies pick on unperceived differences, shyness, plumpness, being too clever, too attractive, being the wrong color, simply in the wrong place at the wrong time. Sustained bullying can leave children feeling depressed. Pwede nga madula nila ang ilang self-confidence kag makaangkon sa mga suicidal thoughts. Hindi sila makafocus sa ilang pagtuon and they become defiant. And younger kids can become hyperactive. During recess, isa ka adlaw, ang isa ka 12 anyos ng Singaporean student nga si Cecilia Chan gin-confront sang duha niya ka mga classmates, a boy and a girl. So they taunted her, ginkuha nila iyang school supplies sa iya, kag nagdemand sila nga baklan siya snacks. Baklan siya snacks or sila snacks ni Cecilia every day for 3 months. Si Cecilia, nagbakal man siya sang snacks with her own pocket money. So, ang result, she became depressed. Ang iyang school work began to suffer. In desperation, nagtawag siya sa Tinkle Friend, amo ining only children's hotline sa Singapore. We persuaded her to tell her parents and teachers and taught her how to be confident and strong about it. Sila ni Tinkle Friend Coordinator Christina Apado. So, ang mga ginikanan ni Cecilia nagtawag sa school. Tapos ang meeting gin-arrange with the parents man sa mga bullies nga sa ulihi, nangayo gid sila pasensya, and then ginbayran gid nila balik ang kwarta nga ginabakal ni Cecilia sang mga snacks para sa ila. Tapos they underwent counseling. After which, nangin friends na sila. Ang mga bullies kag ining si Cecilia. So Dr. Tok Chin Lee, Senior Consultant Child and Adolescent Psychiatrist with the Institute of Pediatrics at Kuala Lumpur Hospital, naghambal nga ang mga schools kinahanglan nga mag-take sang bullying more seriously. Kay bangod nag-cause ini both physical and psychological damage sa kabataan. Ang hindi pag-deal sa mga problem children makakos sang worst behavior samtang sila nagadako. Isa maka-doktor nga nagdugang ang vicious bully should be made to apologize or punish in some ways. Tapos hinahanglan nila mag-obra sang community service or i-suspend from school. School in scheme cases, they should be expelled. The teacher should stress nga speaking about bullying is not telling tales. It is important that teachers encourage students to do so. Otherwise, do pareso na nga gina-condone Manila ang mga actions sa mga bullies. Ang pila sa mga bullying victims nagapakita symptoms sang pagsakit sa tiyan, tapos huwag na naghahambal kag nagaparticipate sa klase, masami nagahibi, tapos gisi-gisi ang bayo, tapos unusual quietness at home, tapos messing possessions, nagaihi, and deteriorating schoolwork. A bullying happened dito sa Malaysia kung sa diin isa ka 13 anyos nga si Muhammad Khor Hangli. Ginsakit siya sa isa ka grupo sa mga boys because they thought very close siya sa ila teacher. So he was found unconscious sang school staff. Tapos gindala siya sa hospital kung sa diin nag-underwent siya 6-hour operation para nga i-repair ang iya nga liver nga na-damage bangod sang broken rib. So following the attack, 13 students ang gin-expel and another 18 were suspended for 2 weeks. Kada bata may karapatan to a safe, protected school environment, says Apado sang Tinkle Friend. So, no matter how minor the case is,
Ang bullying kinahanglan nga pagaistoryahan from the very beginning. So if we ignore the problem, our children will suffer both psychologically and physically. So paano mabatuan ang mga bullies? First, for children who are being bullied, ang mga ginapang bully, no? Don't show distress. Kay ti nagahatag lang ini sa bullies ang emotional payoff. For 3 years, Kumar Singh of Kuala Lumpur was called Bombay, a degrading name for an Indian by his classmates. Sombal niya, I felt angry when they called me that. Sometimes I got depressed and cried. Ti amo ginai ang luyag sa mga bullies. His parents told him, ginambalan siya nga i-ignore lang ang ining mga bullies. And the bully soon stop. So don't be a witness. If you see bullying happening, walk away. It implies disapproval and weakens the bully's position by removing an essential audience, and he'll soon interest. Sa mga ginikanan, build nyo ang self-confidence sang inyong mga kabataan. A bullied child often feels somehow to blame for situations. Kadamo sa mga kabataan, wa isla kabalo how to stand up for themselves without fighting back. So encourage nato ang mga kabataan to make new friends nga makahatag gid moral support. Arrange ta for some friends to walk to school with him. Also, kita help bulig sa mga experts. Approach ang teacher and report ang bullying incident sa teacher kag sa principal kag mag-set sa mutually agreed time limit for action to take effect. So, hindi ta pagtawagan ko ang parents sa mga bullies or talk to the bully nga kita lang. So, we have to let the school do it. Tita Regine, sometimes bullying starts at home. A family with many children and whose parents are not at home most of the time may not be aware that there's bullying happening sa ilang families. Ang bata nga may superior personality or maybe ang eldest may not be aware himself nga ginabully niya na gali ang iya nga mga utod. So sometimes, the need to be recognized tempted a child nga magbully sang iban. To fight for parents' recognition or attention or love may cause a child to be a bully. So bilang ginikanan, kinahanglan wala kita favorite, wala kita paborito among our children. We should show the same love and attention sa kada isa sa ila, build sang ilang self-confidence, boost sang ilang moral, be friendly, and be fair in all circumstances para nga mapunggan ta ini mga disgusto among his circle of friends nga posible, no? Umpisahan of having someone to bully him. And most of all, we should teach our children to be a good child of God. Respect other people, be kind, and act properly in all circumstances. Well, Tita Regine, I guess this is all for now. Bye-bye, everybody, and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Well, Student Mom, thank you so much for sharing with us topic about bullying based sa mga personal experiences sa family, from your readings, kag sa madamo pa nga iba, no, nga imo nga mga nabatian. Thank you so much. Yes, ang ini nga topiko dapat, no, gina-take naton seriously. So we prevent ang pagdamo sa mga bullies and also we save ang mga kabataan nga ginapang bully. And you are right. Bullying sometimes, hindi aware ang mga ginikanan nga nag-uumpisa gali sa sulod sang panimalay. Tumiara da, no? Nga daw astig-astig, especially ang mga magulang, nga they thought they have the power para nga take force sa ilang mga utod, sa ilang mga manghod, because they thought, no? Nga magulang ko ya, so dapat sundon nyo ko. Sometimes, di man marami, no? Especially kung nagasobra na
And it is already resulting sa pagkadula man sa self-confidence sa iya nga utod, or maybe naga-cause ng trauma sa iya nga utod. So parents, we have to be very alert. And we have to monitor what's going on sa aton nga mga kabataan inside the house, and always ask them about school. Ano ang nagkalatabo dito sa ila. Well, anyway, student ma'am, thank you, gid, ha? I'm sure may nakapagidaan ng mga experiences, kinalan lang kalkalkalkalon sa memory bank. But anyway, it's good ng imo nga mga readings nakabuligid sa imo. And thank you for sharing this with us. There is a KLP. Mga kabombo, sa inyo mga istorya dira, padigid nga ma-share sa bombo_iloilo at bomboradio.info. That's our email ad, or isulat and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagahulat ang inyong mga ginakalangkagan nga mga drama, si Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So maraming salamat sa inyo, madamong salamat sa inyo mga very interesting nga mga istorya. Balikay kita boss. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Mag-interview gali kita boss sa aton nga winner, si Indy sa probinsya sang Iloilo. So see you then. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.